Nagpapanaog sang advisory si Iloilo City Mayor Jerry Treñas may kaangtanan sa ginapahayag paglaptas sang fake vaccination tickets sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo kay Mr. Jack Cunlo, COVID-19 spokesperson sa syudad, ginpahayag sini nga nagmando ang alkalde sa hugot nga pagmonitor sa kada vaccination sites. Dugang paniya, wala ginatolerate sang syudad ang paglaptas sang peke nga mga vaccination tickets, rason nga gilayon man nga nagmando si Treñas sa madasig nga pagtapna sini. Kung nanahon mo, galubo naman ang atong yung case, no? Ang city, that is why nag-appeal kita, because nanahon natin, hindi natin deserve ang ECQ. No? Ang response natin in place, nanan, ginubas ang syudad, no? Ugaling kita, wala kita kabalo kung ano mga parametro na ginagamit nila para i-under kita sa ECQ, no? Balita nga ato natipon sa syudad sang Iloilo. Ini si Ken Gomer de Liera, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radio Bandera.